Escaliar, ang DepEd Region 6 spokesperson. Action Reports, Afternoon Edition. Sir Nan, mayong hapon si Action Jan Diaz dari sa Action Radio. Mayong hapon si Action Jan, kagsangalan si DepEd Region 6 Regional Director Dr. Ramir Bitico, katamiyo kita, sinsa sindika mayong hapon sa tanan. Yes sir, Escaliar, thank you so much for your time. Kabalo ka sir, basta mo sining lakat sang panahon, may arakid kon ka isang nagag-question, nagapanawagan, kaya nagahingyo bala sir, anong status ng suspension sang klase. Pero for sure, arain asa kamot sang LGU sir, nga ila official. Pero on the part of the Department of Education, anong aton sir advisory kag panumdom sa mga ginikanan kag sa mga DepEd staff sa tiyempo nga malain ang lakat sang panahon? Kung tanong mo sini Action dyan, based aton sila nga guidelines, other than those suspension of in-person classes being declared by our local chief executives, especially sa aton sini nga mga mayor, the school heads, they are also authorized to shift to alternative delivery mode, especially kung na-monitor nila together with their respective DRRM focal person, nga ang isa sini ka school is somehow will pose risk kung sulod ang aton sing nga kabataan. Magsiling kita nga nag-pose ang risk ang inang school, somehow may pagbabaha, may risk sang landslide, especially for those located sa mga GIDA areas naton. And at the same time, kung may mga infrastructures nga mag-pose sini sang somehow makahatag sang sang risgo sa tayong lawas ng aton nga kabataan. So isa na siya kapamaagi. School heads pwede man nga mag-shift to alternative delivery mode kung once nga ang iya sini nga school kag kalabanan sa iya sini nga mga learners nagatabok pa bala sa mga suba nga somehow magabutang man sa risko sa ila sing kabuhi, then pwede man nga mag-shift sa ADM, especially kung may malain sini nga panahon ka nga subo nga may yara si Bagyo Enteng kag pakusog sang habagat diri sa aton kag nagadala sang mabunog sini nga pag-ulan. But kung tanawon sini naton, based aton sini nga DepEd Order number 37 series of 2022, nakabutang man diri Action dyan nga ang ginikanan may responsibility man sila nga i-ensure nga safe ang ila sini nga kabataan. Kung tanawon sini naton sa guidelines, the DepEd still maintains that parents or guardians have the ultimate responsibility for determining whether their children should attend classes in consideration of their physical and or mental health during disasters and calamities. This applies even if no order for cancellation or suspension of classes has been issued. So basilingon, ang ginikanan naton, nakabaloy na siya kung ano ang makaya niya sa nga bata, especially kung may malain sa nga panahon, kung once nga ang pag-travel pa kadto sa eskwela maga-pose risk sa iya nga bata. Oo, sir, very specific, and thank you for that nga pagpaatag sir nga ang ginikanan may responsibilidad man ilabi na kung malain ang lakat sang panahon. Pero kadtuan ko na siyang una mo ginmensionar ang parte na sir sa pag-anunsyo sa mga school heads. Anong protocol sina sir? Kinanglan anay sir magkonsulta sa local chief executive, or okay lang nga ang school head mismo directly could order the cancellation or suspension of classes sa tion nga nakita yagid ang risgo sang pagpadulong sa eskwelahan sa mga estudyante, sir? Pwede man ang aton sila nga school head mag-inform sa iya sining let's say for example sa mayor nga pabalo siya ning wala sa isang klase, pwede na siya. But ang ginaobra sa aton sining nga mga school sa Action dyan is that mayara kita sang DRRM focal persons kinang eskwelahan. And once nga may mamonitor nga weather disturbances kangay isang bagyo, ang DRRM nato in consultation and supervision sa aton sini nga DRRM diri sa may regional office kag subong man sa division offices naton, i-check nila na siya kung may risgo bala sa aton nga kabataan. Now, kung once nga makitaan sang DRRM sa school level nga may risgo sa kabataan naton nga magsulod pa sa eskwelahan because of the weather, then i-advise na sinagilayon ang iya sining school head. Then the school head will coordinate with the school's division office nga may jurisdiction sa ila, agud sini nga kung kinahanglanon ma-providean sila sang necessary assistance while they are in alternative delivery mode Action dyan. So in terms of timeline, for as long as makitaan sa aton sini nga school heads nga right rin kinanglanon nga mag shift kita sa EDM, then pwede siya maka-shift gila yon. Now, what if nagasugod na ang klase naton kag subong man kinanglanon nga mag-shift pagkahapon mag-shift sa EDM,
then ang school head naton i-assess din ang action dyan kung safe pala nga magpuli ang aton sini nga bata. Kung subong man, kung kinahanglanon nga sugaton sa ilang ginikanan, sugaton ang aton sini nga mga kabataan just to make sure na safe inis lang makapuli sa ilang sini nga mga pulian. Oo, sir. Very well explained, sir, no? Ang sa punto, sa parts ng school, kung ano mga policy and all. Pero, sir, ang basic guidelines na, sir, for example, kung wala man suspension ng klase, nagpadayon niya, sir, ang klase, but ay iban nga mga ginikanan, nagsiling nga hindi nila pagpaskulaon ila bata bangod sa ginatawag nga pagpamahog sa kondisyon sa lakat sang panahon. Anong matabo, sir, sa mga miss nga mga activities, quizzes, or other assignments or sa mga kabataan nga nag-absent because ng malaing nga lakat sang panahon, sir? Kung tanong sila nato, no, kadugan silang Deputy Order number 37 nato nakabutang diri no nga it is the responsibility of the parents or guardians to ensure that their child is able to catch up with the needed competencies that the learners should master during the school year. So, silingon, ang ginikanan naton, kung kinanglanon no, kag nakita niya sining hindi siya kumbinsido no, nga magsulod ang nga bata because somehow during the travel sang bata niya going to school, may risk go dara, then pati meron niya na siya nga balay, mag-absent na yung bata naton. Then ang ginikanan, mag-coordinate no, sa teachers ang sinang bata, course ng iya sining nga bata agud sining nga mahatagan sa nakakaigo sining assistance in terms of catching up with the lessons and competencies kana misang iya sining nga bata while nga yara ini siya sa ila sining puluyan. In terms of what means na siya, depende na siya sa teachers naton kung anong pwedeng nga mahatag, but is important lang nga dili na action dyan is that at the end of the school year ang tanan nga competencies sang aton sining nga mga bata na dapat nila maagom for that certain school year ang dapat nila nga maagom sa aton sa Department of Education. So that's why the parents must coordinate with the teachers ang iya sining nga bata, kung especially kung nag-absent ini siya, agud sining nga mahatagan sa nagakaigo sining accommodation kag mabuligan nga makakope up sa aton sining nga mga learning competencies. Kanami, sir, no, amo sin ang policy agree. Sir, sa mga inyo naman, sa inyo part as teachers, no, kung may ara suspension of classes nga gin-declare ang LGU, are still teachers required or even staff required to report to office, sir, or to even sa ilang mga bulutuan despite sang sining nga announcement, sir? Actually, kung tanong sinin natin, no, kung ang school heads, kay more on the operations sa aton sining nga mga schools, kaya sa school heads natin, no, ang jurisdiction ko pabalikon bilang aton sining nga mga teachers. But kung nabalansin niya natin, no, kung wala man isang learners sa aton sining nga mga school. So ang pag-ground sila sa ating teachers is to ensure nga may mga modules sila, no, kag learners activity sheets nga available nga kag pwede ma-provide sa aton sini nga mga kabataan. So pwede na siya, for example, sa isa ka school naka-ADM sila anay, then pwede nga in the morning mag-submit sang modules ang aton sini nga mga teachers kag gilayon nga makapuli man, no, agud sini nga magpadayon naman obra sang modules for the next day. Pwede ina siya. Or pwede man nga kung makita sa aton sini nga mga teachers na gusto nila nga magstay sa school kasi may facilities like printer, internet, kung subong man resources like bond papers, then pwede na siya nga makastay man sila sa aton sini nga mga schools. It's more on the jurisdiction kag call sa aton sini nga mga school heads, no, kung ano sini nga matabo sila sini nga mga teachers kung once na nakaigdiam ang aton sini nga kabataan. But if ever no nga mangin risky man sa part ng aton sini nga mga personnel, especially sa aton nga teachers nga magbalik sa school because nga may mga potential hazards on their way, then yara may nasa sa aton sini nga mga personnel man to ensure their safety during this time sa action dyan. Oo. Sir, I don't know if you have the record. Kamusta, sir? Diri sa Negros or diri sa Western Visayas entirety? May data ka mo, sir, kung pila kabilog na ang may mga suspension of classes declared, abi, sir? As of 4 p.m., no, sining nga hapon na dyan, mayroon kita sang 1,218 ka mga schools sa bugos sining nga Western Visayas nga nag-shift sa alternative delivery mode today. Kung sabihin, no, sa Schools Division of San Carlos City, may 65. Sa Schools Division of Victoria City, 27. Sa Schools Division of Antique, 504. Sa Schools Division of Negros Occidental, 222. Sa Schools Division of Silay City, 39. Sa Schools Division of Bacolod City, 70. Sa Schools Division of Bago City, 14. Sa Schools Division of Iloilo Province, 190. Sa Schools Division of Iloilo City, 66.
sa Schools Division of Guimaras 10, sa Schools Division of La Carlota City isa, kag subong man sa Schools Division of Himamaylan City, may 10 schools kita action dyan. So all in all, 1,218 ang nag-shift sa ADM today. So we are waiting sa guidelines ng atong sining LGU kay most of these schools naton LGU ang nag-declare na mag-shift anay sa alternative delivery mode. So we will wait sa guidelines ng atong sining mga LGUs kung pwede na kitang mag-resume tomorrow action dyan. Sir, finally, ano itong advisory sa tanan nga mga ginikanan, mga manunudlo sang Department of Education, sakop, sir, sang Region 6 under Dr. Ortico? Sa atin diri, no, sa ating mga ginikanan diri sa may Region 6, ginapanawagan natin no, nga kung once nga ilas niyang kabataan naka-alternative delivery mode, ginapanawagan natin nga buligan man natin, kag-ensure natin na nagatuon man ang aton nga kabataan while they are at the safety and comfort sa inyo sining mga puluyan. This is going to be a community effort, kaya hindi man monitor sa aton sining mga teachers, ang aton sining mga learners, kung ara ini sila sa ila sining mga puluyan. So ang ginikanan natin no, amo sini ang may ultimate responsibility to ensure nga nagatuon kag gina obra sa ila sining mga kabataan, ang ila sining mga modules, kagsuman sa ila sining mga learners activity sheets action dyan. So kita sa Bileped, we will make sure no nga despite of this weather that we are experiencing right now, we will continue no, to provide a quality basic education sa atong mga kabataan diri sa may Region 6. Thank you so much, good Sir Nani Escaliar Jr., ang spokesperson sa Department of Education Western Visayas for the update, sir. Mayang hapon. Madaming salamat kag mayang hapon sa tanan. Action Reports, Afternoon Edition.